Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio. Kuatro minutos nakalikad sa taknala sa 4 Action Radio Philippines Standard Time. Isa ka magulugal umon nga hapon sa inyo taran. Luzon, Visayas, kag Mindanao, Bugos nga Pilipinas. Yari kita sa Mayo 19 tuig 2022. Ika-5 nga bulan sa tuig sang mga water tiger. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Hirvoya daw kaangay lamang sang higot sa morador. Agang inaalas amang inadlaw naton subong. Kadasig ang pagbaylo-baylo sang adlaw daw kasan o lamang. Nga nagsumalang kita sang unang adlaw sang bagong tuig. Daw subong arin na kita sa nagapalapit na kita sa tunga-tungang abahin sa tuig 2022. Ang tiyempo diri sa Bacolod mga kaaksyon sa nasiling tara. Nagagom-goom subong. May posibilidad nga basi kung magatupat na naman ang ulan dugay-dugay bla. Amo na nga preparar para ganar. May ara sang mabulubugnaw nga pagdapya sang hangin. Kaina may tion man nga nagatagiti ang kainiton. Kag kaina may pagpaang man sang panahon. Nagaligad lamang adlaw kung madaruban o kung kahapon lamang ni ginanunsyo sa pag-asa ang pagasugod na sa panahon sa tig-ululan ang ginatawag nga rainy season nga isa sang ginakabalakan bagod basta gani mag-ulan labi na kung sige-sige ang bundak bukbo kag waswasri at tuman kadamo sa mga lugar. Ang ginabaha dari sa may Bacolod City ho hindi gid magpaulihi. Ang dalan sa downtown area ang duha ka mga mayor nga dalanon amo ning dalan sa dalan sa Lacson nagatigbalaw sa paakon suba. Ang mga salakyan halos hindi makaabante mo. Ina bangod sang baha nga nagaluntad. Ang tubig nga nagabagosbos, nagasalasalaman. Akon sa mga tao pa nagalibog ang pinsar. Kung diin mailig, diin maagi. Bangod sa halos hindi na maintindihan. Kag maisipan nga kadamuon. Sang mga estruktura, daw uhong lang nga nagatinubo-tubo. Ginasiling sa mga tikalon. Ginasiling sa mga bakulodnon. Kag negrosanon nga basta gani syudad nga highly urbanized. Normal lamang kuno nga nagadamo ang mga building kag negosyo. Pero tani mo bansihon man bla? Balansihon man ang plastada? Kampiyon ginban kon nadamo sa negosyo mo. Bangod may mabulig man na sa patinad sang syudad. Pero ang malain lamang bangod nagatuga kon kaisa sang problema, kalamidad o kon trahedya. Di ka na malikawan. Balik balata sa istorya angon sa pag-umpisa sang rainy season. Gindeklarar ni sang pag-asa kahapon. Bangod sa presensya sang duwa ka mga ginatawag nga meteorological systems. Amo rin nagadala sang ulan sa madabo-dabo nga lugar sa Luzon. Pati sa aton diri sa may Visayas, sumugod pa nagligad nga adlaw. Mayara man kita ginatawag nga La Nina, di ba? Isa ini ka weather phenomenon. Nga ambot sa lingon, damo nga adlaw nga nagatupa ang ulan. Kabalis kadanya ning El Nino phenomenon. Amo naman iyang panahon nga grabe ang tagiti kagabiti sang kainiton. Damo nga pananom ang gakalaya. Damo sa mga duta ang nagalilitik kag nagabalagtik. Kag kun kaisa gani pati tao apektado man.
Ang utok nagabagtikman, ang ulo nagakalong, kag ang nawong nagakulos muron. Oh no! Bangod sa puwerte nga kainiton. Sige, init man o kung init man o kung ulan. Importante ara ka mo dira sa gihapon mga palangga namon nga mga kaaksyon. Walang sawang nakikinig dito sa estasyong numero 1. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Hanuton tara mga balita nga dapat naton nga pagatutukan. Brown out na naman. Ano? Sino ang gusto sang brown out? Aber, alsa, tiil. What? Tawgon ta na lang nga power interruption. Para nga daw sosyal kumaga. Scheduled power interruption sa pilagkabahin sang Negros Occidental on Sunday, Mayo 22. May 22. Subong pa lang dapat na ninyo may maluan para temprano pa makapreparar na. Kung may hilikoton sa Domingo, subong pa lang buwas Biyernes o kung Sabado, hikutaran nyo na ang mga inday, tuto, iho kag iha. Ang kalubigon sang power interruption, Sus Josep kag Maria, Sus Santa Maria Elementary School, Patawaran. Ang kalubigon 12 oras. Ano? Alas 6 pa lamang sang aga. Inugturook gid sa mga sulog nga manok. Inugbugtaw gid sang kalabanan. Inugtimpla gid sang kape sang iban. Alas 6 sang aga tubto alas 6 sang gabi. 12 oras nga anto sa ugtas. 12 oras man nga kulos moron. Pudag-pudag may paaman pa nga pamuyayaw. Karong ginahimo nga power interruption, ang saling sa nga NGCP kag ang Sedeco, wala man sang iban nga katuyuan da, kundi para man nga mapaayo ang ila sa nga serbisyo sa ulihi. Kag para wala sang may matabo nga dako nga trabisiya o kon aberya. Upgrading activities sa Bacolod Substation. Correctin man kay kun sa mga salakyan pa, kinahanglan man sang change oil, kinahanglan man sang kondisyon para mapahilayo sa disgrasya o kundi na din ang mga lugar nga maapektuhan mga kaaksyon sa ning power interruption o brown out. Hindi lang niya damo kundi as in damo gid. Kung isa-isahon tadi ba maubos ng mga minutos sa nga panatuntunan. Kung luyag niyo mabalaan, pwede lang ka magkalantaw ha. Sa official na Facebook page sang Seneco. O kung pwede ka makig-angot sa ila sa nga talatapan. Paagi sa pagkit nila nga telepono. Kung nagaring aber sabtanyo man, dara sa Seneco. Kaya kung isag hatag malang sa telepono, tubtob lang sa numero, maupod ang imo sa nga tudlo sang dial mo, sang pindot-pindot. Garing kung kaisaw ay masang kasabat, aber sabtanyo man pag may time. Ang mga substations nga mapiktuhan, amo niyo, Asdes Gonzaga Reclamation, Sumag kag Hilangban Substation, Reclamation Feathers 1 to 5, Sumag Feathers 1 to 2, Hilangban Feathers 1 to 4. Amo na sa mga kaaksyon, ti na mo damo sang coverage ng mga lugar. Si Acting General Manager Ervin Stanleo Tikar nagapalabot sa 4 ka mga tinaga sa inyo. Ano ning 4 ka mga tinaga ni? Sorry for the inconvenience. Action Radio. Alas 5:03, Action Radio, Philippine Standard Time. 5 ka adlaw nga COVID-19 vaccination drive sa tagsa ka semana ginpatuman sa Barangay Estefanea, diri sa Bacolod City. Balita inaalin sa Bacolod City Hall. Ano pa ginibang sa nga balita? Areho. Nagasoprer na sa Kapigaduhon. Nagalingog-ngog pang pinsar sang baleran. Dugangan pa ang panaligban. Kag daw luyag pang kwartahan ang ginatumod tadi.
Amo ning makanuluoy nga kahimtangan sa mga manugbantay pasyente sa ospital sang gobyerno sa dalom lang namon dio. Hospital sang gobyerno nga napaidalom sa regional nga talatapan. Ang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sos patawara ang problema angot sa hindi paghatag sang palungkuan o kun espasyo para matiniran. Hindi mainitan kag hindi maulanan. Daw nagakatok-tokan na sa kadugay ni. Hasta subong wala gihapon mahatagan sang kasolbaran. Ang balita nga subong adlaw, siya Barangay 18 Kapitan Madeline Diaz nakabaton sang impormasyon nga ang mga watchers sa saning hospital ginasukot pa sang arkila sa ginausar nila nga bangko, folding bed o kung iban pa nga kagabitan. Ang presyo makaaksyon ng arkila 20 tob 150 pesos. What? Ang panawagan ni Diaz katani hatagan na lamang sa ginatuwag bala nga human consideration. Kung tani hindi na pagpaarkilahan, tani pahulamon na lang samtang may bakante. Dara man gani gindala ang ila sa nga pasyente sa pagpate nga makakinot sila sa ganastuhon ay hindi sila matamaan. Pero ano man ginakuhaan pa sang arkila, ari pang isa ka utro nga isyu ka problema na ho. Hasta subong wala agad makadumdum ang mga opisyal sa silang ospital na makadumdum man lang sang pamaagi para masolusyonan ang ina nga problema makaaksyon. Tekon balikan naton ang istorya sa September 2020. September tuig 2020. Sang ginumpisahan patuman yung pagdumili sa mga manugbantay na nga makatiner sa sulod sang compound sang ospital. Bilang pamaagi, bilang panaming man nga mapunggan ang paglaptas ang kaso sang COVID-19. Subong, pila na kaadlaw nga ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod kag Negros Occidental. Nagasigi-sige naman pagdubo o kon pagjutay. Hindi gyapon pwedeng tugutan balik nga makatiner sa sulod sang compound sang ospital or base kon wala na gid sang plano. Ang tawag diri base kon pabungol porsyon na gid lang ni. Subong ara bisan kadtuon sa mga tawo nga nagapamati subong sa sari nga palatuntunan. Ara kitang-kita gid ninyo da sang inyo sari nga mga mata. Ang mga watchers ara lang nagahiligda sa kilid sang dalan. Ang iban ari diri sa maya kilid sang building ho. Ang iban karton lang ang ginahigdaan. Tawgon lang na sila paagi sa trompa kung kinahalanon sila sa sulod. Sa mga opisyal sa saring ospital, amo na lang namin trust tanto. Wala ka mo maluoy o kon basi o wala ka mo sang kaluoy o kon banatyagon. Wala nyo man nabatsagan, guro nabatsagan dara subong sa mga watchers. Wala gid kon kita ang pambalon nga aman. Pag Manila na nga ara sila sa ara sagwa ang mga watchers na nagapakuribong, nagapanimukko. Di ang mga ara sa sulod na mga opisyal, mga kaaksyon, ara man na sila sa sulod sa opisina, nagapabugnaw sa aircon, pagwa nila sa ila sa opisina, diretso man na sila sa aircon gihapon nga sa lakyan. Ay ibang nagakadto pagani sa mga 5-star nga kalan ano kung kapihan mo. Dibla, paminsaron gid nga hospital sang gobyerno ang ginapangalagaran, hindi niya pribado. Way pagani labot na ang ginareklamo sang pila ka mga pasyente kag manugbantay pasyente. Angot sa batasan sang pila ka mga attending physician hindi gid man tanan may ara yan di kay malikawan may nagareklamo gid nga may pila ka mga attending physician, nurse, doktor man o kon iban pa nga mga trabahante. May problema sa batasan. May ara nagasiling nga grabe ka suplada, grabe ka suplado. Ang kaburingot permis sa mga naong ara. Ang bantay ako ng pasyente kung kaisa gina pang sing-alan pa o mayo bala ini nga pamatasan di gidi. Subong nga bulan na sang Mayo, bulan sa Mayo na kita. Kung isipon halin sa September 2020.
Sang gindubilian nga makasunod kag makatener ang mga watcher sa sulod sang compound sa ospital da. September 2021, isa na katuig. October, November, December, January, February, March, April, subong May na. Isa katuig anong bulan ho? Isa katuig kag tunga na ang kalawigon. Amo man gyapon Ano ni? Kabay pa sa mga nagdalalaog nga mga kandidato bala nagligad nga pinaliay. Makabugtaw ban ko taning inyo sa nga kalimutaw nga nagakatulog. Kag matandog ba na banatyagon nyo? Kabay pa nga masiplatan nyo kamabuligan nyo? Inang ginasuprer nga problema sa mga watcher sa ospital. Sa bag-o naman nga administrasyon kag mangin bag-o nga tigilikom sa DOH. Sigurado ta may mapungko din nga bag-o nga department secretary mo ang DOH. Pangamayoon tarang nga bakulod doon kag negrosanon nga ang masunod nga tiglikom sa nga DOH isa lang ka mapisan mangin mabinuligon kag dasig bala mag-akto sa mga problema sa ospital. Ilabi na sa sitwasyon subong sa ding Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag ang pila dara ka mga opisyal nga ang pamalakat gina putos pirme sa reklamo bla pang ilisan ta sa mga opisyal nga angayan sa posisyon nga iya sini ginauyatan. Kilala kong kaliskis mo, oy. Abot na sa Nerokit. Alas 5:10 Action Radio Philippine Standard Time. Sabahin naman sa nga balita pungsod noon sa balita nasyonal. Masubo ang nadangatan, kalaboso ang gintupan. 3 ka mga agents sang Philippine Drug Enforcement Agency o CONPEDEA kag 4 ka mga opisyal sang Philippine National Police o PNP. Magalukdog isang kaso ni. Tangod sa natabo nga misencounter, nagligad nga tuig. Ang DOJ nagrekomendar sa papasaka sang kaso nga homicide sa mga PDEA agents kag direct assault naman sa mga kapulisan. Dumduman nyo nga sang Pebrero 2021. Sus grabe, baylohanay tiruhay mo. Ang mga kapulisan kag miyembro sang PDEA sa atubang sang fast food chain dito sa may Commonwealth Avenue, surad sang Quezon. Pariho na sila nga nagapatigayon sang anti-drug operations. Why ni mag-ilintindihanay? Nagdudahay gani naglinok panay. Ang resulta 4 gini ka mga persona ang nagkalabatay di. 2 ka pulis, 1 ka PDEA agent, kag 1 ka informante. Ang pasakaan kaso homicide PDEA agents kay Maricar Rudas, Jello Satiniyaman, kag Jeffrey Bagidodol. Inibago sa pagkamatay ni Police Corporal Eric Elvin Hirado. Ang siling sang DOJ nga matapos ang ginhimo nga evaluation sa mga ebidensya, ang panel of prosecutors nakakita sang mapag-on nga ebidensya. Agod pa sa kaan kaso ning 3 ka mga PDEA agents. Ang kaso naman nga direct assault ihanos naman kay Police Corporal Paul Christian Ganzeda, Corporal Hani Bisas, babayi pa niyo, Police Major Sandy Caparuso, kag Police Major Melvin Mirida. Ang kaso ipasaka di sa bahin sang Quezon City RTC. Ang duda sang isa nga ti base nakasugata nila kontra nila. Amo man ang duda sa piyak. Pero ego murahon gali. Pareho man lang sila nga tropa sang gobyerno. Anong leksyon di? Dapat anay mangusisa, dapat anay iiron, kag dapat mangin matanda ang nagabalay sa mga operasyon para hindi magsinugat anay kag hindi mag-salanay. Action Radio. Magsalanay sa balay?
Kung saan on mong bala, uya ka na bangon sila. Kaya na resulta ho, 4 ang mga nagkalabatay. Sa oras ka 14 minutos nakaligas sa tak ng alas 5, hibalaon tabi na anong observation report sa ato sa ringa patrol. Asa na sa lintarante sa magpungko sa ato sa ringa truno de. Nagpano pa si plat kita sa wahin sang tiyempo daw, sa sagwa ho, kagom-goom, nagato pa ang dabo-dabo o kon talithe, aber pati na ang dalagan sang trapiko. Aksyon Radyo. Sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta makalod sa buong? Please come in. Exactly, action march sa mga matanion dito sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Medyo magulugal umon ang kalangitan. Dali naman sa sunod sa Bagkurod Makanekana man o gari ko kaisa, may arasang pagpanalitibra like diri sa area sa Barangay Mansilingan kung sa rin nakatulog kong ari diri, no? Diri kita talaga usoy from Laurel kay ina, lapit kita diri sa may Bangga series nila nga ginatawag diri ba sa tubang sang CDO Food Spear Incorporated nga Bacolod branch do analisado bodega sang mga frozen foods, no? Makita naton sa mga matanion na nagatulot-talite pero hindi kita to mo sila kalaskog wala galing mabulubog now ang dupoy-dupoy sang hangin tubtob sila nga matanion action mar kontratiko na naman ang atong bagambalaan ang buno ano natabo ni man pero nag-traffic diri sa area sang Mansilingan amo ni ang pakadto dito sa police station number 7. Pero this is the main road kay panawagin ni Dria Mansilingan Road, the other road ya abya sa Bangga Metal, alis road na ang panawag sa amo sinadya nga dalan. Makon mo ari kami sa Bangga series layo pa mo nga direksyon o kunabi ang Bangga dito sa may station number 7. Pero ting traffic nagatirin-tirin ang mga salakyan. Siguro sa iba naton dira matag para mati may plano nga maglusot sining hapon magpadulong sa area sa Barangay Mansilingan. Advice ko sa inyo dala ka mo pwede ka lusot sa area sa Bangga Metal bla para malikawan nyo din nga maipit ka mo sa trapiko. Ang rason nakita ko na action malang rason ongoing gali ang pipe laying works diri sa prime water. Ini perte maning kinutkutanay nila diri sang okon pagkayobla nila sang mga nagkaraguban ni guro nga linya the action mars ang sources ng tubig. So sa buong ari diri sila ulapit sa may taytay sa may Barangay Mansilingan, diri sila nag-obra, no? May mga pipe laying works sila nga orga ginahimo rason kun nga medyo na-build up ang traffic. Kay ang isa kadalan ginsiradaan para nga mahatagan sang kagayunan ang pagtrabaho nila. So muna nga nagatirin-tirin diring salakyan pakadto sa isang Barangay Mansilingan. So what moderate heavy ang traffic situation sa ning hapon diri man nga lugar. So may Bangga Kuri paglusot sang patrol mayuman kay halin sa may Doña Juliana pakadto Bangga Kuri dala masyado salakyan la. Siguro dugay pa niya kay Webes nga daan buwas Biyernes sa perte kining traffic diri sa may syudad sang Bacolod Maka-Aksyon. Sa Piat na Bahin, mga salakyan naman din sa may south going to north portion from area Alihis, Takuling, pakadto sa may Bacolod City Government Center, gadra magatabok sa Bangga Kuri siring hapon, makabigman diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Ang ginalantaw diri nga rason mga kaaksyon, magudman sa karamuon sa mga salakyan nga dra nagalusot o kung nagrabay from Bangga Metal going down o kung pabalik sa northern portion sa Bacolod City. Advice natin man sa tumatag para mati kung na inyong ruta pakatulakson nga area pa Barangay Alihis, Barangay Singkang o kung panahon ton area pwede guro pa Metal hindi nila kamo di maglusot abi sa Bangga Kuri kag diri ka mo maliko pakadto sa area sang Libertad. For now, pwede ka ba kalusot sa may Bangga Metal left turn ka mo Alihis inyong alutsan then paglabot yung sa may Bacolod Memorial Park sunod pala si Plata nilandra may lutsan at among may shortcut right turn ikaw dala skilid sang Memorial Park lusot to na Takuling. From Takuling sa tabok sang elementary school may duha ka option right and left turn. Sa right turn maka-aksyon pakadto na sa area sa Bacolod City College. Sa left turn pabalik ka naman may magsaysay. Kung ang imo ruta pa downtown area, the most probably the best way to go is diri sa may magsaysay area. Pero kung mga northern portion ka man sang Bacolod, pwede ka na kalusot sa area diri sang Takuling sa may Bacolod City College and then labot ka sa tubang sa station number 6 maka-aksyon straight ka na pa area sang Libertad. Libertad, damo ka da options. Lusot ka sa Rinahit sa Division para shortcut ka baka diri sa may Lopisaina. Kung to downtown ka, pwede ka man da kalusot diri sa area sang Libertad. Kaya hindi naman da traffic, di ba sa makadto ka sa may Rosario nga area mga kaaksyon. Pilala ka mo shortcut tip advisory sa atong tanan nga kaaksyon agud malikuan nga maipit ka mo sa mabulubog at nga trapiko subong nga adlaw mga kaaksyon. As of broadcast time, ang patrol, ari na kami diri sa area sa intersection point
sang Barangay Mansilingan. Lapit diri sa may backup 7. Presyo kita. Update sa presyo sang gatong subong hapon. Pinaka nakita din na naton sa presyo diri sang crudo naghampoy makaaksyon 75 pesos sa kada litro. Pinakabarato na 75 pesos. Ngari man din ang kalabot 76 pesos niya. Ano na niya? 76 pesos and 72 centavos sa kada litro naman ay makaaksyon sang gasolina. Mahal-mahal na ni. Pero sa crudo, nag-amboy 72 pesos. Pinakabarato, may-ari ko din nakita, nagrabot pagig 73 pesos and 94 centavos sa gasolina, rather ni. Duwat na rohon ko, crudo, nag-amboy around 74 pesos to 76 pesos and 72 centavos. Sa gasolina naman, nag-amboy 72 pesos to 73 pesos and 94 centavos sa kada litro. Check na ito na, basi dasong simana, may masunod naman din yung pagulag kay this week, 3 pesos ang gina-rollback sa presyo sa gasolina, may magamay rollback sa presyo sang crudo. Sa ating mga kaaksyon, preparar sa inyong mga proteksyon sa pagringon, ang payong, ang kalo kay tig-ululan na gitman. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Wala sa brita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Salamat Akson na dyan. Ang manang pila ka mga naobserbahan sa atos rin nga patrol. Sa may plano pa. Nga guwa sila sa nga puloyan, may kaladtuan, may balaklon dari sa downtown area. May ideya kamo kung diyan kamo pwede mag-agi nga medyo hindi tanto ka lala sang trapiko. Inangabahin dala sa aton sa kaluan sang Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag isang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman. Kita sa Bacolod City Hall. Mayara sang ipatigayon nun ang COVID-19 vaccination drive sa Barangay Estefania dere sa Bacolod City. Iban ko tani nga barangay himuon man no. Sa Barangay Estefania, 5 gikadlaw niyaw nga COVID-19 vaccination drive. Action Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Action Art. Tayo po Action Art. Mayang hapon, please come in. May nga po Action Marlon, isa karon sa ginapatigayon nga kampanya sa Barangay Estefania Council headed by Barangay Kapitan Engineer Jerry Pinson. Amo ini ang panayon nga vaccination drive dira sa barangay. Kay ang isa ka mayo development umpisa sining semana, simula kada Sabado lang daw sila nagapatigayon sa vaccination activity o galing kay Bangon Luyag ni Tingson na ang tanan nga mga sektor makomodar sa nabilin no nga mga way pa makunahan. Subong halin Lunes nagit hasta Biyernes ang vaccination activity. Nang unsang una dira sa ilang ginapatigayon ini ang ginahimo karon sa Barangay Estefania, dira sila nagapatigayon sa pagbakuna sa health center. Sabihin na ara ang EOC, mga vaccinators na nagapadulong dira sa lugar para magpatigayon sa ring pagpabakuna. Kag sinindri ni Captain John, available ang tanan nga branch ng vaccine kag tanan nga sektor nga luyag magpabakuna kinanglan or magkatulan dira anytime. Lunes hasta Biyernes Action Marlon, and then sulo pa diri sa Tingson nga ang importante nga malabot kini lang kung pwede pa lang ang tanan nga populasyon dira sa area sang Estefania ang mabakunahan kay isa subong nakita nilang sektor balansang mga senior citizen nga daw ay nang ibang plano nga magpapakuna kay nagatinan na lang sa ilang mga puluyan ang rason sa mga maedad na mga senior citizen naway man sila gaguluha. Di mo nang iban way nagdana nga magpatigayon sang booster shots and even magpatigayon sang first shots sang COVID-19 vaccine. Yaring palayag ni Punong Barangay Jerry Tingson sa Estefania. Ang tanan gina-welcome kag ginako ang ginaayo nga magkadto sa aton mga health centers dito na nga ato nga vaccination no kompleto to sa Action Art. Mayara sa PIDYA, mayara booster shots, mayara first dose, second dose sa aton nga barangay health center. Itong schedule na Action Art gatuan na nga daan sa cold room. Then natin kung may mag-abot na bakunahan na lang dayon kung anong available nga vaccine at kung anong recommended nga vaccine para sa ila. Halin sa Monday at na sa Friday. Okay, sa una, every sa pwede ito mo. Nag-ayo ito na kay Dr. Pesurongon. So, subong after na sang election day, nag-schedule ng atong City Health Office. Nag-decide niya health center ang bakulang ni Top Jerry Tingson sa Barangay Estefania. Bayan ang galing nga pagpamati kag pagtutok no, sa kay Iado po Val Fernandez. Maiyado ko na niya sa panabuton nga Mayo 28 tiga monitor gila sa permisi mo normal. Idulukan ni Toto Val Fernandez. So, po sa ako niya na, mga hapon lang. Sige. Balita-kita sa Bacolod City Hall, at tulang tanggulo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio.
Salamat Action Art, last 5:33 na. Action Radio Philippines Standard Time. Amo subong sa nagahulat kag nagapamangkot kung bala, madayon o kung hindi na naman. Ang eleksyon sa barangay kag sangguni ang kabataan. Manugsulod ang bagong administrasyon by July 1, Marcos administration na. Marcos na ang magadumala sa pungsod sa panggobyerno sa pungsod sang Pilipinas. Ang laban-laban nga mangin House Speaker to ay nagid man sa nagapamato ka nagka-question di. 99% na mo amo nagibanisa no si House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez. Ferdinand man yung ngalan ni Martino. No? Ang presidente Ferdinand, no? Ang masunod nga House Speaker Ferdinand man. Amo ni sabong nga si House Majority Leader Ferdinand Martin Romualdez. May statement niya pagwa mga ka-aksyon sabong adlaw ho. Sa ambos sa interview, hambal ni Romualdez. Pinamangkot siya kung ano ba lang benepisyo sang gobyerno sa Pilipinas kung ma-postpone naman or hindi na naman madayon ang eleksyon sa barangay KSK. Hambal ni Romualdez mga ka-aksyon, makakinot ang gobyerno sa Pilipinas sobra 8 billion pesos. Ang ginahulat na rin maka-aksyon kay hindi ni pwede nga pagpungko sang bagong kongreso, 19th Congress maka-aksyon, hambal ni Romualdez, ilakip nila ni sa ila sa nga priority agenda nga man. Lapit na lang bulan sa Disyembre mo, kay kung basihan naton ang Constitution maka-aksyon, December 5 sa 2022, may eleksyon dapat sa barangay kag sangguni ang kabataan. So ang balde Romualdez, ibutang na muna sa amon nga priority agenda. Ang ma-save makinot sang gobyerno kung di ba na yun ang barangay KSK election 8.1 billion pesos. Ang ining pundo hambal ni Romualdez, no, pwede magamit sa COVID-19 response naman kag economic stimulus. Pwede naman usaron ipanghatag bilang ayuda. Pero kung ako yung mga ka-aksyon niya, dapat na yun ng barangay eleksyon kay kapila na nang ma-postpone. Kag subong mga ka-aksyon, damo as in damo nga mga opisyal sa barangay. Ang dapat nagidban nga islan kay natak-an na mga tao sa ila sa nga pigaw. Kag uyaya nga performance mga ka-aksyon. Way padalabot ang isyo mga ka-aksyon sa kinawatay sa kaban sang barangay. Wala tontre kay T. Si Romualdez sa nasalintara mo amo nagibading masunod nga House Speaker siya mangin leader mga ka-aksyon sang Kamara kay pakaisagin na siya sang manog presidente man nga si Bongbong Marcos Jr. Dason suportado man si Romualdez sa mga kilala kag prominente nga mga mamanidha political parties bilang Speaker sang House of Representatives. Ang last nga desisyon, ang ulihin nga desisyon maka-aksyon sa pamangkot diri. Kung bala madayon or hindi ang barangay election, si Presidente, si presumptive President Bongbong Marcos. Sa kampanya pa lang Marcos, pinamangkot na ni siya kung anong stand niya sa saling barangay election. Ambal ni Marcos, kung nakuya ang pasugtan, imbis nga i-postpone ang barangay election, sila nga inuso ko yang amindahan, ligwaton ang nasaad sa local government code. Takon basihan tang local government code mga ka-aksyon, ang termino sang opisyal sa barangay, 3 ka tuig. 3 ka tuig isa nakatermino. Ang luyag ni Marcos yang imbis 3, himuon 5. Malawig-lawig ba? 5-year term para sa mga barangay officials kung magpungko na si Presidente Bongbong Marcos. Sa tuno sang tinaga ni Marcos mga ka-aksyon. Siling niya, instead of postponing barangay elections, iduso niya ang amendment sa local government code. Laban-laban guro masugot ni si Marcos nga dayunon ang eleksyon. Subong nga bulan sang Disyembre, kag ang termino sang mga madaog nga mga opisyal sa barangay himuon 5 ka tuig ba lawig-lawig nga pagpangawat, lawig-lawig nga pag serbisyo ba pangawat man ing gusto pinsar man.
bala mo, damo ko kilala nga mga kawatan kay Jackson Henry nga mga opisyal sa barangay mo. Oo, bisan balanon, balang kabansang barangay nagiging nakauti. Pakabal na lagi niya. Simpakabal na gila padamol na lagi guya. Dapat mo di aktuhan ni sang DILG naman sa ulihi. Alas 5:39 na. Action Radio Philippines Standard Time. Oy, life extension vitamin D3 ba lipat ka mo ha? Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani Okay, dari kita. Ari na nga to sa nga ang live stream. Aknalista nga to sa nga mga nagabaritor sa live stream. Si Toto Balunot mayong hapon. Ana Sinoro Raymar Biranyo Lingoste. Good PM, watching from Barangay Hagimit, Lacarnota City. Ana Siroro Araman, Glenn Amparado. Josephine Trafanco. Mayong hapon lang tao dari sa Quezon City. Sinoro Pilar, Gabonitor Adlaw-Adlaw. Afia Kimeriman. Okay, salamat kita. Melvin Peñafiel, ni Mizia Roquez, Christy Menyes, Villalobos, Bibi Gregorio Yolo, good afternoon. Baylin Piamonte, good PM, Action Bar, Axta Kamitani, where ang sunog nag-agedi fire truck sa Silay going south. Sige, salamat Baylin, dahil pa-check ko sa ato sa mga patrona. Inday Blaza, good afternoon. Joshua Christopher Bilas, good afternoon, watching with Action VJ Apasible. Humalumina, mayong hapon, Franklin Tiloheo. Milan Oligo, natamyaya Bani Cafe, si Ma'am Vanessa Mayo, Doc Mayo, Jinka Dialag doon. Nuwala marka Alex Montesa. Elizabeth Gamala, good afternoon. Okay. Shout out lang ko ng hambal ni Ana, Batch 72, the Union sang Lacarnota City High School, May 20, sa Nabatgid. Rogilin Lingko, Aksyon Malon, from Kabagkala City. Palog Tamyaw, Bro Alvin Grava, kay Jomari Kasaba. Evelyn Pomoseno, watching from Lower Bikotan, Taguig City. Imbog di Campo, good PM Aksyon Marbo, dito na kami din sa may maaw samtang nagatagay ba? O, nami tagay ba? Thank you, thank you. Balikan ti iban dugay-dugay, ha? Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito. Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga passing para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Palikanta nga to sa ding patrol ang komento mga kakson sa ding balita bla. Nga pagparkilas ang plungkuan, folding bed sa mga nagabantay sa pasyente diri sa may Doña Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, di amako, damo-damo sa mga nagkomento mga kakson. Amaning problema blang dugay-dugay na nga ginasuprer sa mga watchers dira sa hospital. Action Radio. Ang detalye sang report sang Patrol Action John Diaz. Action John, sa balik ka report, please come in. Son Maayos sa subong nga matanion 40 ka mga individuala nagatinero sa temporary shelter nga nahamtang dira sa Second Cordova Road sa barangay 18 siyudad sang Bacolod. Ini sila mga watchers ng Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital diri sa may Bacolod mismo. Amo man sila Son Maayos wala pa ginapasugutan sa gyapon nga makasulod o pod ang ila pasyente nga ginabantayan kun tani dira sa sulod sang ospital bangod man sang polisa nga ginapatagayon sang Regional Hospital Action Mar. Sunod diri kay Kapitan Madrin Diaz ang Barangay 18. Sige ni ilang pagbaton actually 40 ni this might be the maximum number nga ma-accommodate nila samtang ginasunod nila diring protocol sulod nila sa temporary shelter nga gitukod nila 2020 pa antes Action Mar ang 2022 national and local elections. Susunod diri kay Diaz ang 40 nga ina kada adlaw may nagabuhin, may nagadugang ina. Kiti depende sa kadamuon o kung sa mga watchers nila pasyente abi makagwa na sa ospital or may magdugang ti kung may ligwad gadugang man kag nagapabalo lang sa may barangay. Tining temporary shelter Action Mar sige na sa pag-cater tubtob subong actually wala na maginabayran ini mga watcher nga nagatiner kaya ang katabo is sadto ti may ara sa gabulig dira sa barangay nga nagahatag abi sang bayad pero up until May lang na according diri kay Diaz ang kontrata nila. So, kung kuwaon na, tapos ang kontrata kuwaon na, bika tag-iya ang duta, dagong possibility nga mahalin dira sila ang temporary shelter. Pero may ginapano diri sa Diaz, nga ginaayo niya, ang isa paginiyagin diri ka suod nga abiyan kay kakilala man dira sa barangay, nagkon nga gaan sa sakay gayunan, mapatukod sila sa panibago naman nga temporary shelter para sa mga watchers, pero medyo digto na sa may sulod-sulod gawa no, sa nga barangay 18. Kumbaga, mabalik sila sa daan nila Action Mar, yung ginaposisyonan o kung nga pwesto dira sa may barangay. Dito na sila sa may covered court, sa may basketball court, dampi, ma-plastar kun, pahalidon gilman sila dira sa ginakamtangan subong sa temporary shelter. Ang bayad sa tubig at kuryente, why man na ginabayaran ang mga watchers kayang gabayad sila subong personal nga kwarta halin dili kay Kapitan Diaz, kag of course kay Kagawad Jonathan Diaz, Action Mar, nga sang barangay 18. Kaya ang pagpatag diri ni Cap is hindi man na responsibilidad ka barangay council ang pagatipan sa mga watcher kay kung lang tawon hindi ni sila yung mga residente sang Bacolod mo sa ila. Ini mga watcher na ini kalabanan residente kan sa naglain yung mga banwa ka syudad diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Tama ang punto diri ni Kapitan Diaz nga hindi mapilit ang barangay council nga magsuporta dira
financially, no, sining nga temporary shelter nga ilang agin patukod. Karon nagkakatabo action mark kung mga hindi tanan maakomodar sang barangay, mayara nga nagatinir gyapon sa gwa sang ospital. Like diri sa may Dalan Burgos sa tubang sa emergency room, diri ni sila sa tabok sang dalan sa tubang sa mga botika nagaplastar ang iban nga wala sa may pulian o kung wala sa may madala nga salakyan. So ginagamit na rin nila kung wala ka folding bed, ti karton mo ginagdaan sa salog, sa kagabiyon, bisan tunog, di ka gini matinir. Dala naman sa tubang sang main gate, entrance ng ospital, may nagatinir na direction mark sa may footwalk, tag sa tabok, diri sa tubang sa mga butika. Pero ti sa tubang sa butika, pag tion na nga magbukas, hindi na sila temporary makatinir, bawal maraming pag-standby dra. So balik naman din sila tanan sa may footwalk dampi sa tubang mismo sang ospital. Ang kaktabok ko diri kay Diaz, nakabaton siya sang report, kag kainaging kadtuan naman, nga may ara reaction mark nga nagapamintahabla, nagaparkilas ng bangko, folding bed. Ang worst din nga naibaluan niya, pati karton action mark, ginaparkilahan. Galabot kuno 20 pesos ang arkila sa karton nga ginahigdaan sila mga residente nga kunti palantamon may mo kunta ni ihatag na lang man ining karton nila binakon hindi magamit kay makabulig-bulig sila mga watcher abi nga wala sang pulian o kung wala sang tulugan dira sa area sang ospital. Tinaybaluan niya pagidiri nga nagalabot 150 pesos, pinakamahal na siguro na ang arkila depende sa kung ano ang kinanglanon sa isa ka tao. Hindi man nila ma-identify yung specific persons sa likod sinidiri kaya kundi ini nga tinirabi pero kung ang mga watchers nga nagakinanglan laman may himo kinanglanon man nila mag-arkila sina dira bisan muro mahal-mahal aksyon na Marlon. Yang ano naman diri ni Diaz is subong kung tani may ara sa humanitarian consideration ang publiko labi na sa ruyang magbulig block kung kinanglanon nga ibulig na lang gid labi na nga dako man ang balayran sa mga individual sa paggasto nila sa ospital pagbakal sa bulong kay ilang mga personal kinanglanon sa matag adlaw nga tanan kung tani may ara sa mga bulo ano nga pagipusoon nga para maghatag sa bulig sining mga residente o kung sa mga watchers sa ospital action mark. May ano diri may panugyan diri si Diaz sa mga watchers dira nga sa gwa sa ospital. Si Diaz? Ang totoo mo siya, kaya nagkapalit ko kang sa iya. Kung sino dili ang gakinanglan siya, pagulay na para sa akong dyan ha, kung sino nakakinanglan sa akong siya, ang tulad ito kay pahulamon ko. Ay, hindi ka pala magpagwapantas na taluhin mo lang siya. Gani ang problema mo lang maga. May mga ara sila dyan na bilang sa akon, inabigbig pa gani ang Action man, amo na lipot gilamang ng statement diri Captain Diaz. Ano karon na ang iya pagdiri mas grabe nga pagpatag sa aton pagpaya may kagtanan sining sitwasyon dira sa gwa sang ospital. Ang kakatabo kon gabi may ara kita mga utod nga mga foreign national, mga Indian national nga kon gabi do mga laka-laka guro na mga every other day nagadulong na sila sang libre nga pagkaon sa mga residente o sa mga watchers sa Guasang Hospital na mamalaay makabulig-bulig kag iban pa mga grupo nga nagalabay dira kag naghatag sang bulig action man nga mga pagkaon kag iban pa. Ang problema laman na dira ni Ambal ni Captain Diaz kung magtig-ululan kay ti wala kag gid asang silungan so kung mag-ulan kung gabi kinanglanon tanan sa mga watcher dira sa Guasang Hospital nga magtindog mao na abi tali kun dako diri ang ligwa sa may temporary shelter may ara gid tiniran ining mga watchers. Sa report naman kaina nakita naton nga ginpost diri ni incoming 5th District Congressman Dino Yulo nga may ara na sa nakitaan nga isa ka balay diri sa Tibot man sa ospital nga muning niya pagaymoon nga temporary shelter naman sang mga watchers at most probably gikan sa 5th District sa dito mismo nga distrito kay para makabulig-bulig sa ila. So amo nang ila temporary nga teriyahan o kon nga istaran ang balay nga ini ginakayo na di ba naton mapalayag ang exact location siguro mismo si Congressman Yulo ang mapagwa sinidiri kung sa diin nga lugar ini action mark para man mas mapos kay naliligad nga ra man naging pangitang isa ka banwa diri sa may probinsya kung sa diin nila pwede nga draabi patiniran ang ini mga watcher nila o galing kay wala to na dayon kay hindi man to magtinira mga watcher kay perte kalayo dito to sa likod sa barangay 17 ti ang ila diri ginakabalakan layo sa ospital so tion nga kinanglanon ang mga watchers ng ilatagsa ka mga pasyente. Balita gikan sa Patol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Ang dugang sa nakaroon sa action na firing line kay amo ng problema nga dapat kita talupang doon mo. No,
dugay na nga problema kabay pa nga mahatagan na sa nga solbaran. Alas 5:58, Action Radio Philippines Standard Time, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Hirubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!